Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulog ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag sumumbati nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Duha ka mga baboy gikan sa Bacolod City nagpositibo sa ASF. Super Typhoon Mawar nagakusog pagid samtang nagapalapit sa Pilipinas. Mayor Adi Benitez magabiya na sa PDP laban nga partido. Masquerade dancer sa Bacolod handa na sa pagtiglawa sa syudad para sa kompetisyon sa New York City. Kag sa good vibes, spring water nga palaliguan sa tunga sa kakahuyan sa tripping ni Rumi. Kag anay OFW karon sa laligan sa mga nagakinahanglan sa baganihan. Pinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Super Typhoon Mawar ang nagabaskog samtang nagapadulong sa pungsod Pilipinas. As of 11 a.m. ang Super Typhoon nga Mawar sa gwa sa Philippine Area of Responsibility ang yara sa 1,705 kilometers east sang southeastern Luzon. Kag may kabaskugon nga 215 kilometers per hour malapit sa sentro kag pangmadlos nga tubtub 260 kilometers per hour. Ginapaabot nga magasulod ini sa Philippine Area of Responsibility karon sa gabi ukon buwas sa kaagahon. Pagsulod sini sa PAR, pagatawgon ang bagyo nga Betty. Sunod sa pag-asa, nagabaskog pagid ang bagyo samtang nagapalapit sa PAR. Ginalantaw nga magadala ang super typhoon sa makusog nga ulan sa northern Luzon sa Domingo sang gabi. Mangin mabasog man ang hangin sa extreme northern Luzon kag northern Luzon area. May posibilidad nga may mga lugar nga mapaidalom sa tropical cyclone wind signal sa masunod nga mga inadlaw samtang nagapasulod ang super typhoon. Ginapaabot man nga iga-enhance ni Super Typhoon Mawar ang hangin habagat nga amo magadalas ang ulan sa western portions ng Central Luzon, Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Subong nga adlaw sa Visayas, magka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan kag posible ang pag-ulan sa udto tubtub maggabi. Sa number 9, Masquerade dancers handa na nga magtiglawa sa Bacolod City para sa isa ka kompetisyon sa New York City. May report si Nico Delfin. Ining pasampol pa lang sang performance ng Barangay Granada Masquerade Dancers nga magakumpit sa pagsaulog sa Philippine Independence sa New York sa Hunyo 4. June 1, ma-perform sila. June 2, sa TV show, ma-perform sila. June 3, we have the OT King of the Sugarlandia, Bacolod Negros Group. And we have also the cruise, yung shoulder man sa mga Filipino community dito. I think siguro ma-perform ko sila sa Parco. June 4, like I said, that will be the main event. Kaya nagkita sa Madison Avenue na performance, street performance by the dancers. Sa Lunes, magabiyahin ang 22 ka mga Masquerade dancers upod ang pila ka mga konsehal. Magalantaw man si Mayor Albi Benitez sa ila pagpaindis-indis sa Madison Avenue. It's about time I think that we start looking international. So once we expose and create awareness sa ating city, as I said, ang benefits madalas sa Bacolod is tremendous. Ang third-year civil engineering student nga si Kristia Joy Guardafe, excited naman nga mag-represent sa Bacolod, magluwas nga first time niya nga magbiyahe abroad. Mixed feeling man kay nakulbaan and in the meantime happy man and excited kay first time and syempre New York. And hindi lang siya like Asian country, may US gid siya and New York pa. Knowing makita ko lang sa movies ko something ako na. 5 sa mga Masquerade dancers ang magapabili naman para mag-perform sa Mascara Festival sa Long Beach, California sa Hunyo 8. They organize a Mascara Festival at the Long Beach Recreation Park. So, katatlo na ni. Some of them nga ari mag-isubong have been to Long Beach in 2019.
Ang Barangay Granada Mascara Dancers ang naging Grand Slam champion sang tanilikdan nga Mascara Street Dancing and Arena Competition sang Mascara Festival 2022. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 8, 1.4 million pesos nga balor sa nga shabu na recover sa separado nga buy-bust operation sa Bacolod City kag San Carlos City. Naglabot sa masobra 1.4 million pesos nga balor sang shabu ang na-recover sang PNP sa separado nga buy-bust operation sa Bacolod kag San Carlos City sang Miyerkules. Naaresto sa buy-bust operation sa City Drug Enforcement Unit sa Purok Sigay, Barangay 2 sa Bacolod ang 21 anyos nga si Jeyo Tunggoy. Siya ang ginakabig nga high-value individual. Masobra 720,000 pesos ang balor sang suspected shabu nga nakuha sa iya sa buy-bust. Samtang 680,000 pesos naman nga balor sang shabu ang nakuha sa PNP sa Barangay 5 sa siyudad sa San Carlos. Dakop sa buy-bust ang 46 anyos nga si Jocelyn Fernandez nga isa man ka high-value individual. Lunsay detained sa police station ang mga gindakop kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ginpasaka na batok sa ila. Sa number 7, isa ka mangunguma patay sa pagpaniro sa Mamaylan City. Patay ang isa ka mangunguma matapos inigintiro sa kahapon sa Barangay Buena Vista sa syudad sa Himamaylan. Ang biktima gikilala kay Raul Masino, 49 anyos. Sa investigasyon sa PNP, nagatrabaho lang sa kampo ang biktima sa hinali mag-abot ang duha ka mga armado nga suspect kag siya ang gintiro. May igo sang bala sa ulo kag dugan si Masino nga ginturaan sa iya kamatayon. Ginahibalo pa karon sa PNP ang motibo sa pagpatay sa biktima. Sa number 6, sa Banwasang Ilog, Barangay Kagawad patay matapos gintiro sang kawatan. Patay ang isa ka barangay Kagawad matapos ini ginluthang sa ginaalagar kawatan kahapon sa Barangay Dangkalan sa Banwasang Ilog. Ang biktima amo ang 60 anyos nga si Joselito Magallanes. Sunod sa PNP, temprano pa nga nagwa sa iya balay si Magallanes kahapon kag iya nadakpan nga nagwa sa baligyaan sang iya kaingod ang isa ka kawatan. Didto kagulpi na lang sang suspect gintiro si Magallanes, posible bangod sa nakilalaan siya sini. Tigayon man nga nadakpan sa pursuit operation sang PNP ang suspect. Sa number 5, may masobra sa 188,000 ka mga learners ang tigayon nga nakaparehistro sa temprano para sa masunod nga school year. Ang early registration ang para sa yadtong nagatuyo mag-eskwela sa mga pampublikong eskwelahan para sa grade 1, 7 kag 11 sa record sa Department of Education Western Visayas as of May 26, 12 noon, 188,407 ang naka-early register para sa grade 1, grade 7 kag grade 11, 74,162 ang tigayon nakapa-early register gikan sa division sa Bacolod, Bago, Cadiz, Escalante, Himamaylan, Kabangkalan, La Carlota, Negros Occidental, Sagay, San Carlos, Silay, Sipa kag Victorias. Parayon sa karon ang kampanya sang DepEd para sa early registration kag ini ang tubtub sa June 9. Nagsugod ang early registration sa atong Mayo 10. Sa nagligad nga tuig, sa datos nga gin-release ang DepEd Western Visayas, 360,571 ang tigayon nga nagpa-early register. Sa number 4, Guimaras Trade Commission ang suportado sang 12 ka mga local government units sa Western Visayas. Sa pagsinapol sa katapos ng Regional Development Council, unanimous ang suporta sang 12 sa 18 ka mga local government unit para sa ginaduso nga Guimaras Trade Commission. Si Bacolod City Mayor Albi Benitez nga nagaserve chairman sang RDC nagduso nga magtukod sang commission nga amo ang magadumala sa pag-secure kag pagpangapin sang kalawran sa baylo nga may separado nga pagsulundan ang mga LGU sa nasakpan sang Guimaras Trade. Ginalauman nga paagi sa amo nga tinutuyo mas mapasanyog pa
ang ekonomiya sa mga kabanuhanan kag syudad nga nagasalig sang ilang nga palangabuyan sa pagpanagat. Ginkasugtan man sa pagsinapol ang pagtipon sa mga ordinansa sa mga LGU may kantanan sa Guimaras Strait sa tuyo nga mabalay ang pagtukod sang isa ka pagsulundan. Ang securing and sustaining sang marine life no, is managed by a collaboration of all the LGUs linked in this protected area. One commission. The one entity ang atong plano. No? And then at the same time, saying ko, para sustainable, mahimo kita sa mga hatchery. No? Para sige kita restock sa aton nga Guimaras Strait sa mga isda para ang mga fisher folks hindi madulaan. And it now becomes sustainable. And isa man ang requirement kung mag-export ka sa mga marine products. Sa number 3, hindi man direkta nga maigo sang super typhoon nga mawar ang probinsya sa Negros Occidental, pero ginapahanda na sa karon ang mga disaster risk reduction management teams. Sa Banwa sang Ibi Magalona, nagpatigayo na sa clearing kag declogging operation sa mga waterways agud tumalikawan ang posible pagbaha sa karon. Yara sa heightened alert o kun white alert status ang PDRRM. Sunod sa kay Governor Eugenio Jose Lacson, tugas ang El Nino, ginaabi-abi man sa probinsya ang pag-ulan magluwas na lamang kung magdala inis ang pagbaha, galabing ginahandaan. Ang Provincial Social Welfare Development Office ang damlag pa nagka-preposition na sa mga relief goods in kaso gidman nga may epekto sa probinsya ginapaabot nga super typhoon. Well, fortunately, per pag-asa report, it's gonna hit up sa northern Luzon, no? So even Batanes, no? And you know where Batanes is, no? But just the same, we have already alerted all DRRM to make sure that they have already a existing plan, no? Just in case rains will bring about flooding. That's our concern. Although we don't mind the rains, no? Because there's so much talk about El Nino, so that's why it's very welcome to have rains. But let's again prepare the possibility of flooding. Sa number 2, Mayor Albi Benitez na natalana mag-resign sa PDP laban. Sa Hunyo pa magapagwa sang desisyon ng Commission on Elections angon sa petition for registration sang kilusan ng nagkakaisang Pilipino o kun KNP. Isa ka ginatukod nga political party nga ginapangunahan ni Bacolod City Mayor Albi Benitez bilang presidente. Gani hindi pa man mapatud sang alkalde ang natalana niya nga pag-file sang resignation sa Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o kun PDP laban. Pila sa mga kaalyado sang alkalde halin sa PDP laban nalakip diri gikan sa 18 ka distrito ang magaupod man sa tion nga maaprubahan ang ginatukod nga National Political Party nga naka-align sa Marcos administration. Sunod sa alkalde, nasabat na nila ang kinahanglan sang Comelec and Bank sang ginpatigayo ng hearing sa Mayo 23 para sa registration sang KNP. Ginalauman sa alkalde nga pinaagi sa partido malabot ang pag-ugyon ilabi na sa mga political leaders agud man madula na ang kultura bahin sa political affiliation para sa ikaayo sang pungsod. So this will be the unity campaign for the administration of President Juan. Yes, and it is aligned with the administration's campaign for unity. So ma-resign the mayor sa PDP laban? Okay, hindi ka man pwedeng atuwa ng political party. It was confirmed that you are the president of this party. Yes. So, unfortunately. So ang mga taga-PDP laban, Mayor? Ang mga taga-PDP laban mo, upod sila na KNP na lang, Mayor? Yes, sa mga nagupod doon. Okay. Kaaguno sa mga balita, subong adlaw. Isa ka emergency meeting ang ipatawag subong nga hapon sa tunga sa mga opisyal sa Bacolod kag Negros Occidental kaupod ang ASF Task Force. Ini kasunod sa report nga may baboy nga nagpositibo sa ASF sa Bacolod City. Sa emergency meeting sining hapon ginsinig ni Mayor Albi Benitez nga may duha ka mga baboy sa barangay Takuling sa Bacolod nga nagpositibo sa African swine fever sa ginpatigayon nga test sa Department of Agriculture. Ganit sunod sa alkalde, dapat nga ipapanaugon ang mga numero kag dapat madasig nga makontain ang area kag mapahibalo ang publiko.
kutob sa mga baboy nga yara sa 500 meters nga radius kung saan naghalin ang nagpositibo nga baboy ang ikal ukon pamatson. Sunod sa kay Mayor Benitez nga sa ila pangusisa naghalin sa Bago City ang amo nga mga baboy. Ang ginakakulbaan sa mga opisyal nga basi ini ang magresulta sa pag-collapse sa hog industry sa probinsya kung hindi gilayon maaksunan. Dugang pa ni Benitez, mas maayo kung makatukod sa Joint Response Task Force ang Bacolod kag ang probinsya para makahimo sa mga tikang batok sa paglaptal sang ASF. Ginsaling naman ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, gatubtub sa karon wala sila sa minabaton nga official report sang kaso sang ASF naman sa probinsya sa Negros Occidental. We received today a report of findings based on a convective PCR. Saying that we have a positive ASF. So it was found sa Barangay Takuling. 2 pigs were confirmed to have the virus. Origin pigs. Although ang samples ipadala pa sa Manila for RT-PCR, no, but they say this is 99% accurate. Although there's no official confirmation of ASF, the problem is we are treating it as if it's ASF. So we will be testing, we will be containing, and if it's sick, we will vary. So in short, we will not have a mass culling of these pigs. We will still, of course, the healthy ones, we will allow the owners to sell it or to have it shown or whatever. Kagyari naman ang pabalo namon sa inyo nga pang good vibes para sa nga weekend. Matugnaw kag matinaw nga tubig gikan sa tuburan kag sa suba. Napalibutan sa mga puno sang kahoy kag 45 minutes lang nga drive halin sa Bacolod City. Ini ang trending karon nga palaliguan sa social media kay wala sang entrance fee. Aton diskubrihon ang inigay lugar sa tripping ni Rumig Buwas at 10 a.m. Kag, isa ka anay OFW ang karon ng indalang pan sa mga nagakinahanglan sa barangay Mansilingan sa Bacolod. Wala man siya sang manggad pero sa bulig sa mga benefactors, ginatus ang iyan na buligan. Kabay na diri ang isa ka pamilya nga naga-star sa hayob-hayob nga himo sa gin-recycle nga plastic. Ang ilang istorya sa baganihan naman sa Sunday. Barbie sa diin niya mayroon nagsubong niya magka-discover ang mga tao because of social media may nagka-discover kita nga bago pero may nga kaladtuan. Libre ning ha. Pag libre mo nang ginadagsa sa isang tao. Kaya siyempre basta spring yamin, bugnaw ginaya. Kaya sa amo ni nga panahon. Kailangan tagid siya. Kakilanan taman ang parehas naman sa sining OFW Barb nga naga padayon nga nagalibot nga naghatag sa bulig sa mga pumuluyo sa barangay Mansilingan. Spreading kindness rin. Bugid. Kaaga mo itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!